Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Hindi na makasarang pang syudad sa Bacolod magpatuman sang hard lockdown. Gani subong pa lang may ginapanghimo ng katikang Emergency Operation Center para mapunggan ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Ma-report si Nico Delfin. Ginsugda na sang Bacolod Emergency Operation Center ang pag-inventory sang oxygen tanks pati ng paghanda sa mga isolation facility kag mga hospital. Suno kay EOC Executive Director M. Ang magluwas sa hugot nga pagpatuman sang border kag travel restrictions kabahin ini sa mga tikang agud mapaiway ang pagsulod sang COVID-19 Delta variant kag para man mapahagan-hagan ang sarang matuga sini nga problema. Suno kay Ang hindi mataas ang hospital capacity utilization sa Bacolod sa karon. Only about 48% ang aton nga capacity utilization, and that already includes patients coming from the province. So kung tanaw mo gamay-gamay gidya kanubo gyud kayo sang utilization ta. But the moment ka masudlan kita sang bag-o nga variants, which is 60% more easily transmissible, we can expect nga ma-surge, masaka ba na gulpi ang aton utilization rate. That is why, as much as possible, we are trying to tighten our border controls para hindi kita masudlan. Ang Iloilo City kag Iloilo Province ang napaidalom karon sa Enhanced Community Quarantine tugas ang COVID-19 Delta variant. Ang Iloilo City ginpaidalom sumugod subong adlaw sa hard lockdown. Yara naman sa Modified Enhanced Community Quarantine ng Cebu tungod sang pagsaka sang COVID-19 cases kag may mga report na nga masako ang baklanay sang oxygen tanks kag may pilahay na sa mga ospital. Bungod sini apektado man karon ng biyahe sa mga perto kag mga flight schedule sa airport. Ginsiling ni Ang kung magsaka gid man ang COVID-19 cases, posible granular lockdown ang sarang nga ipatuman sa baylo nga hard lockdown. Diri ang ginhimo ta lockdown of workplaces kung may ara gid nga clustering of cases, ina-lockdown ta ang workplace. But other than that, as much as possible, we don't want to implement a citywide lockdown. For the reason nga kadako sang effect kag ang iya sina nga balik sa economy is really so great that a lot of people are already affected. So many businesses have closed. Ang Bacolod ang nagapabilin karon sa low-risk area sa kampanya kontra COVID-19. Gani padayon man ang panawagan sang pamunuan sang EOC sa publiko angot sa hugot nga pagsunod sa Minimum Health Standard Protocol para mapanubo pa ang kaso sang COVID-19 sa syudad. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.